CDRMO may panugyan sa publiko para mangin malinong kag hilway ang pagdumdum sang Semana Santa. Ginapanugyan sang Iloilo City Government ang malinong kag hilway nga pagdumdum sang Semana Santa. Subong pa lang, nakaalerto na ang City Disaster Risk Reduction and Management Office para magbantay sa mga mataw nga lugar. Sa parola, may IMT team nga ipahamtang bangod sang ginalauman nga pagdagsa sa mga pasahero padulong sa Guimaras bangod sang taltal sa Biyernes Santo. May ambulansya man nga naka-standby sa 4 ka eye care buildings kag isa sa motor pool sang CDRMO. Importante ang proteksyon sa kaugalingon sa mga Semana Santa bangod sang tuman kainit nga temperatura. We at the CDRMO office really prioritize your safety, no? So amo nang amon gid nga number one rule for everyone nga ma-celebrate sa Holy Week, we should prioritize our safety. So in order to do so, we suggest that you stay hydrated and also bring water para sa inyo upod man kag sa imo kaugalingon, and make sure nga kung mag-eat ka mo or mag-drink from dapat from a sealed container siya to avoid man basi may makuha pa kamod ang mga sakit kag maglain pang inyo matsyag. Also, we suggest man nga to avoid alcoholic drinks because alcoholic drinks will dehydrate you faster due to its diuretic effect man, no? And next is bring umbrellas or caps to lessen the sun exposure. Also, we suggest nga to get enough rest the day prior. Kung magtaltal ka mo or magkadto ka mo sa diin man, we suggest nga mag-get ka mo enough rest just so the next day condition inyo lawas. Para naman sa mga tigulang o kung may ginabatyag nga balatian, ginpanugyan nga kung mahimo, magpabilin na lang sa balay kag likawan ang pagwa. For us, ginasuggest na lang gid namon nga kung may ginabatyag ka mo, may or tigulang na gid ka mo hindi nyo na pag-pushin yourselves. Pwede man tayo makapangamuya sa Ginoo sa aton malang panimalay. Pwede man tayo ka stay na lang didto kay budlay na nga makadto ka mo didto, malipong ka mo or may malaing nga matabo sa inyo, ang kaluluoy man ang inyo upod. Kag kaluluoy gid ang inyo pamilya kung mabalaan nila nga mo na natabo sa inyo. Sa mga travel o kung may ginamaneho kang salakyan, ginadumilian gid ang pag-inom sang alcohol. Suno sa CDRRMO, tuman kataas nga kaso sang vehicular accident ang ilan na record kada bulan, kag kalabanan kahulugbon ang rason. For this quarter, I think we recorded about more or less 400 cases ang vehicular accident. So for every month, buhay gid kita na ganubo 100 nga cases. So also sa mga gainom kaga-drive pa, kung gainom ka mo, papawayan nyo na anay kaugalingon nyo, hindi nyo na pagpilitan mag-drive pa kay kadamo-damo gid subong sa aton cases nga amo na ang kakatabo. Importante kaluwasan sang tanan sa tion sang Semana Santa. Gani makabulig kung nakahibalo sang dapat obrahon. Hindi pagbayaan ang puluyan nga wala sang bantay, kakso ng mga appliances lakip ang charger sang cellphone para malikawan ang sunog. Para sa emerhensya, mahimo magtawag sa ICER hotline 335-1554 o kung sa cellphone number 0919-066-1554. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.